sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events, fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, babatian ng isa, Aksyon Hotline! Aksyon Hotline! Aksyon Hotline! Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events, coverage and commentary. Aksyon Hotline, kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline! Mayong aga naman sa atin mga ka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Karon nga adlaw Lunes kita, Hunyo 28, tuig 2021. Aksyon Hotline! Katapusan na kita nga Lunes, karon iya nga bulan, baw dali na lang ho, bali dalawang tulog na lang. Magatukis na naman kita sang kalendaryo, kag abi-abihon ta ang pagsunod sang 20 or sang bulan sang Hulyo. Aksyon Hotline! Daw sang kasan o lang kita nagumpisa sa Hunyo, ginahunos lang ang inadlaw. Di ko may ginabaton nga kayuhan sinido, okay lang. No, at least, pag abot sa primero nga simana, kung first week ang imo kayuhan, may batunon ka naman. Aksyon Hotline! Pero ti amo gini na, no? Kanasig lang sa tiyempo naton, mga ka-aksyon, and welcome na diri sa aton nga pagpangalagan. Tubtub kita takna, alas 9:30, karon na nga aga. Aksyon Hotline! Anong pila ka madalag ko nga balita nga aton istoryahan diri sa aton sini nga pagpangalagan, ang guom sang tiyempo. Daw pamatyagan ko, halin kay inas nga aga, no? Daw ay gid indikasyon nga siyaring adlaw magsilak ginto dobla. Aksyon Hotline! Manipis ang silak niya kay ina pagbutlak sang aga, no? Kag sini nga pagulo adlaw do nagguom ho ang aton sini nga tiyempo. Hopefully, ang tuloy timplas ng tiyempo amo lang ni tani galing kay do nag-uso subong ang trangkaso. Aksyon Hotline! Pati ka, kadamo sang mga batyag subong no, siguro sa temperatura ini ba nga pakambyo-kambyo. Aksyon Hotline! Anong pila ka madalag ko nga balita nga aton tutukan karon nga aga? Oy maki-update kita karon sa Bacolod Emergency Operation Center. Damo-damo na ginman gali so far no ang nabakunahan diri sa Bacolod City. Sang ginumpisahan ang first nga pagpatigayon sa vaccination program until nagligan nga adlaw ang record no, at least mga 58 no mil kanamo na ang nabakunahan nga Bacolod nun. Aksyon Hotline! Sa bulan sang Hulyo mo ning gina-expect nga mag-aabot ang supply nga ginbakal sang city. Tigaling way pa indikasyon kung saan o ini nga simana sa bulan sang Hulyo. Aksyon Hotline! Ihibaloon ta na karon kay ginbuksan na naman actually diri sa Bacolod may magindugang may isa ka mall nga ti subong ginagamit na naman sa city as vaccination center. So why problema kay actually subong damo ang willing magpabakuna, problema bangon sang nagapadayon ginapatungban nga inang prioritization o priority list nga hindi lang pwede nga magkadto katuya walk-in gabi nga siling mo nakaparegister na ko mapabakuna ko subong di na pwede gyapon no kay ang ginasunod naton kung ano ang mando under sa gusto matabo sa nag-donate nga kinanglan sundon ang ara sa priority list. Aksyon Hotline! Discuss na karon dugang ari ay istorya kita party supply sa karne sa baboy. Naong balita amo ni, gina-expect nga may madamo pagid nga supply sang imported products. Karne sa baboy nga magasulod diri sa pungsod Pilipinas. In fact, ang report nga basi maglabot sa Visayas and Mindanao. Aksyon Hotline! Ti ang imported products, ang imported nga mga karne sa baboy, siling ko ti ba siya muning makapatay,
sang industriya sang mga nagasagod sa baboy di sa aton sa Negros. No, diri sa aton sa probinsya sa Negros Occidental. No, kundi nang ligad to ang Negros, yan daw kabastante malang sa aton. Duway problema mo. Kay ti ang naglain lang sa to ugaling nagligad, kay naway siyang nagasapak nga magsagod anay sang karne o kung sang baboy, bangod sa epekto sang COVID-19, nga nagpigaw ang mga manugbakal, nag-atras ang iban nga mga nagasagod sini, kay ti mamirdi man sila. Na mo na mga sitwasyon, ti siling ko ba si mapatay na gini ang industriya, no, sang mga hog raisers, kung mag-amo ni nga ang termino, talido mabaha, kuno mo, ang imported nga produkto sang karne sang baboy, diri sa aton mga merkado. Kay supposedly dapat sinatani dito na nasa Metro Manila gali. Aksyon Hotline. Tinagligad to kumadumduman nyo diri sa ang task force Butagoy. May mga karne magani to di nga gin pang confiscate mo kay ti ginpamayan na sa mga mall bla ato mga imported nga mga products, no, pero ti that is another thing. Istoryan ta lang na karon ng dugay diri sa aton sini nga pagpangalagin. Nano mga implikasyon sini? Nano bala ang idulot sini sa aton? Amo na no ang mga sitwasyon nga aton hibaloon karon kay Dr. Rinanti Dicena sang Provincial Veterinary Office. Aksyon Hotline. Ano pagid no mga balita nga aton natutukan karon nga aga? May dugang gali nga pundo ho nga gin pasiguro kag iamot ko no si Senador Mig Subiri aside sa tong 600 million to para sa Bacolod General Hospital, timangita pagit siya dugang mga 200 million kuno para sa support nga kinanglanon nga pundo para sa pagpatukod sa Bacolod General Hospital. Aksyon Hotline. Mayo no mag-amo na. Online sa hotline. Online sa hotline. Pero dili kita anay, istorya kita anay, party karne, supply sang baboy, kay siling kung anong implikasyon siniman. Kaya balita actually, dito rin sa nasyonal. Tipong balita nga magalabot diri sa aton sa Visayas ang damo nga imported no nga karne. Ti siling kung ano yung epekto sini. Ang Negros Occidental, kabalo kitang kabat-abat, mayo tani ang kwandi mo, ginasagod nga baboy, nagadamo bla. Ang mga grazers nga matamat na tani recover. But joining us this morning is Provincial Agriculturist. We have Dr. Rinanti Dicena on the line. Ang akong kasiman nga Dok, may agagid. Yes, After Art, good morning. I'm the Provincial Veterinarian. Yes, Provincial Veterinarian Officer. Sir, ma-kwanta gali, ma-check ko gali si imo ay kay Ariho, ang balita bala ni parte sa imported bala nga supply sang karne. Nga ang balita nga basi magalabot sa Visayas and Mindanao area. Ano dok ang implikasyon siniman? Well, aton record siling may ara kita regular nga importation na ginagamit sa meat processing. Okay. Kaya there is Negros Occidental, may dalag ko meat processor, kag usually ginagamit ang art sa tumtuman mga sisig, no? Kinai, gina chorizo, Okay. Pork ground fat, no? May ara kita gina-import para sa meat processing. So in terms of pork, ang Negros wala iyaga import, no? Okay. Kay ang aton sobra gadlagan 70 to 100 metric tons ang bulan, no? Kung aton taon ang record provide 6,000 to 10,000 ka market hubs. So ang ginagamit sa Negros Aksyon Art sa record namon, ang na-import naton is from Brazil, Canada, New Zealand, Spain, Netherlands, Denmark, UK, Ireland, Belgium, Japan, and US.
Okay. and US, no? May ara kita. Mask na maskarabla. Aha. Ang ham leg, shoulder, jaw, no? Pork liver na ginagamit sa processing kagdiri sa aton mga mall. Mhm. Ang nagasulod di sa ato na mo lang ginaya. Yes, amo ni ang gina-inspection sa National Meat Inspection Service nga diri sa office may ara sila extension. No, opisina kaupod ba sa aton veterinary quarantine personnel sa Escalante kag sa San Carlos. Kayo sabi ka agi ni sa Aksyon Arts sa Cebu, no, nga International Airport. So there is Bacolod, may aras na ding cold storage diri sa airport na yon. So, mag-abot na din, pinakuhaan na muna siya sa mga dokumento. Okay. Kay nagligad to, abi, siling kublamin na atong lang ginapangita to gani dong cold storage ang management sa tong nagbilin sang imported product sa isa balak balaligyaan nga way naging balikan ganito tinuig ni kanang tinerbla. Siling ko basi maka-epekto ini sa production and supply na tundri sa mga nagasagod no sang mga hog raisers pero mayo kay duway magali epekto, Doc. Sa amon record wala sa epekto in the sense nga ining produkto nga mga byproducts ng baboy ginagamit kay hindi ya ma-produce sang lokal. Halimbawa, okay, ang pork fats, no, nga gina-impon sa chorizo, kag gini back fat, hindi na ya ma-provide sang lokal. Kaya aton diya ginagamit na sa mga kwan mo, sumsuman mo. Correct. Kita mo naman, damo taya sisig, damo taya inang pork chicharon, no? Amo na ginagamit sa Negros. As a matter of fact, may ara ka na kina-import man nga manok, no? Inang mechanically deboned meat. Tag 52 ton, no? May beef man kita kina-import. May ara mo kita lamb leg halin sa New Zealand, no? Okay. So, ito na gina-monitor sa office. Kay kita kabahin man sa World Trade Organization, ang Pilipinas, so legal tanan ini kag halin sa Aksyon Art sa ASF-free ng mga country. Okay. So, Subong, nano ang status, Subong? Kung presyo sang baligyan ay sang karni, Dok, sa monitoring naton, okay man lang ang presyohan ay sa merkado, Subong? Well, ang merkado masyado ka-stable ang prices sa pork. Ang bakulot, ang pinakataas, 255. Okay. Ang pinakanubutan na presyo ng pork is 210. So, compared sa Luzon, nga 350 to 370. So, kisa mag-online meeting kami sa mga provincial veterinarians, kag city veterinarians, medyo naisa sila sa presyo ng Negros. Katunga sang ila. Gani, no? Kita may bisita ko din mga buyers ng live na baboy. Grabe ila sumsuman sa aton nga pork, no? Mga pork chop. Kaya basta din sa aton national. Well, ang importante nga pagi sa imo dira office and through Governor Bong Lacson, ang aton concentration nga ang hog raisers ta first and foremost sa Negros, maproteksyonan kag mayo ang sitwasyon diri sa aton nga inang sa uli hindi kita maglaghap sa supply. Kay siling ko mo ang worry ko base sa uli bla kung may epekto mayo gali kay wagid gali epekto. Why epekto after in the sense that the provincial government liderato ni Governor Lacson open nato ng auction markets para sa buyer sa Manila, sa Luzon. That's why ang aton presyo sa live gadlagan na siya 125 to 140 sa backyard. Okay. So, kunin mo lang taon, ginansya na iya ang mga backyard. And kada simana, ginabuligan namon ang mga backyard kag ang commercial nga maka-ship out, no? Sa live hog pa Manila. So, may mga bards, may mga dokumento
nga gina-monitor naton Sabado Domingo para makagawa lang kay excess kita ito ulihin manubo na ang presyo naton. Okay. So far basta makuhaan kita sa Manila kag Luzon nga market. Gastabilize ang aton nga supply kag ang aton nga presyo. Kag ang na-monitor namon gadamo balik sa baboy because pagtaas ang presyo sa live, no? Kag ang partner sa probinsya Aksyon ang mga feed companies, no? Ay aral sila subong programa ng contract to buy. So ang mga tagiya sa backyard ginakontrata na nila libre bubod halin sa starter pa na pa finisher na ginaiban na siya sa presyo sa market hub. So amo na subong programa 5 na subong ka feed companies ang gintinguhan ni Governor Lacson hatagan sa agreement, no? So province-wide din sa after-art. So damo ang gabalik sa baboy subong. Ang nami kay subong amat-amat, no, ang mga bisan mga backyard, yung mga manugsagod subong to nagdamo ang ginasagod nila, unlike sa una to daw waay gasaragod kay tikbudlay magbisan magwa kablak budlay bangon sang COVID-19 nga mga travel guidelines. Yes, essential food ang food. So hapon subong mag-travel. Ikadua, ang aton nga arrangement sa LGU nagulit yan sa local government. Especially sa Optomarket sa Kapampalan, diri sa Gay, Luis Padilla, kag sa Hinubaan, Calatrava, DSP, ang pagbaligya. Kay damo nga buyer ang atong gina-invitar, kag may nakatabo nga competition, no? So, ang presyo ga saka. Ang market, may ara kita, kag gina-arrange sa probinsya sa mga buyer, no? Ang isa to gid Aksyon ang tingwa namon ma-arrange ning mga feed companies kay dako nga bulik ni nila nga magpautang, no, sa feeds sa manugsagod. Okay. Ang problema sa ESF subong duway na ginman kag sige niya monitoring naton nga hindi makasulod di sa aton sa Negros kag Bacolod. Ang aton subong nga monitoring kadamo gyapon sa nag-attempt mga online, no? Tang last week may blatter kami sa Addis. So tingwan ta ko kanina yung mga online sellers, no? Yung lang hindi pag lablahugi ni ang ASF kay may attempt gyapon ng Sunheart nga magtulod ang online sellers. Kag aton pagbantay diri sa mga ports and seaports sila sustain na sa ang probinsya. Okay. Ang monitoring naton regular na sa mga malls kag sa banwa kag syudad pagi sa aton mga city veterinarians. Mga paravets kag aton mga district veterinarians. Okay. Sige. Anyway, thank you gid sa sinang update, Doc, unless nga may ara ka itugon sa mga aton sining nga mga pumuluyo sa Bilog nga Negros nga kung kaisan hindi malabutan ninyo pero tipagi sa Aksyon Radio malabutan sang mensahe mo karon nga agad, Doc. Aksyon Hotline. Alas 8:22 nabalikan na lang si Dr. Rinanti Desina kay mayo gali niyo may ara pa attempt gali nga magsulod ng mga imported nga mga products, no. Luyag nila pasudlon di pero delikado kapin pagid kon makon mo na iya kung masudlan kita diri sang ASF may mga kuan nila contaminated kundi na problema iya karon ang production tadi. Aksyon Hotline. Doc, sorry gid na uto ng aton linya ang siling ko kay na why lagi man ko concern na ang imo lang siguro matugon sa mga taga Negros nga kung kaysan ninyo malabutan sa paglibot mo pero pagi sa Aksyon Radio karon nga aga mapalabot mong imo mensahe sila, Doc. Yes, Katiman Art, thank you sa kay Goynan. Ang aton lang ipaabot sa aton mga raters maging mga artificial insemination center sa distrito kag mga banwa
nga may laboratory ni Aksyon, no? Aha. Para mga avail sa aton mga result ang artificial insemination. Sa kanduni, mamaylan, Magalona, Cadiz, Tagay, kagna mo ni siya nga AI. Then, may mga buwan nang ipadala ang gobernador, kag madugang pakita sa mga guild kag piglets para ma-reinforce kag ma-repopulate ang Negros. Aha. Kay subong ang aton probinsya, isa sa mga ginalantaw nga puluhaan sa mga market hub sa bilog nga Pilipinas, no? So pinapaabot na tanan ini nga programa para mahatagan sa livelihood ang aton pumuluyo. Thank you again, Aksyon Art. Thank you sa DYEC. Salamat, Kid. Good morning, good morning. Aksyon Hotline. Dr. Rinaldo Disina, ang aton sininga Provincial Veterinary Officer, ang isa diri kay gin-check ta siya, kay ang balita kay siling ko na ano ini, nga tuman kadamo sa supply ng magsinulod, mga imported. Ang aton malang actually subong ang presyo sang isda do hindi maintindihan sa merkado mo. Amo na ko isang siling mo may pambakal lang karne sang baka o karne sa baboy. Sobra pa kung isa kamahal ang karne sang lokos, sang isda, sang sama karne, sang baboy kag sang baka. Aksyon Hotline. Ay labot sila nga daan ang mga balaklon, subong nga mga utanon, nagmalahal man. Siling ko, amo gini kung tigurulan, guro kay tipiga ang produksyon, no? Pero, naway kagid balik doon, bala inang siling mo, no? Halos tanan, subong nagamahal. Aksyon Hotline. Dugangan, pangin sa balita, nga buwaso, may ara naman additional nga increase sa presyo sa petroleum products. Tining kakita siya na iman. May increase na naman, tiambot pilani ang itaas sa presyo sang gasolina kag krudo. Aksyon Hotline. 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Ang ini nga balita ginudulong sa ka. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination. Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na ito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination. Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna.
Tara sa Vida Vaccination. Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara sa Vida Vaccination. Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang ng pag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects.
maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara sa Vida Vaccination. Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara sa Vida Vaccination. Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer at kung sila ay naitra-transport o nahahatid mula factory hanggang vaccination site sa tamang temperatura. Hindi pwedeng masyadong mainit o masyadong malamig. Kung hindi, pwedeng masira ang bakuna at hindi na ito magiging epektibo. Bagkus, pwede pa itong makasama sa ating kalusugan. Kaya naman, siguraduhin natin na ang bakunang iyong matatanggap ay nagmula sa lehitimong manufacturers at naihatid sa tamang temperatura. Tara sa Vida Vaccination. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70%. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga iratubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi. Komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod
nga mag-alagad sa kanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tuwa sa mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga pata sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla Sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasinungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y samsang anong nakalintangan. Responsable at pagbalita, kagaya nga na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, aksyon, balita, banat bulig. Tuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Hotline. May gintiro to sa sulad sa Victoriaso. Ang update siya nagkaroon dugay-dugay, hibaloon na to. Nakaiga tingwa kita nga kuha sang latest o kung update sa investigation sang kapulisan no, dira sa Victorias City. Aksyon Hotline. Sino ba naning victim kag nanong madalom nga motibo? Ay, perti, no? Subong pinatyanay, no, kasimple na lang. Aksyon Hotline. Kay Ray Bariuga, good morning. Kay Nunoy, araman si George Gargasiran. Utay Benedicto, siningit tamiyaw ko lang kay Nunong Benedicto, kag kay Tuto Castro, sa barangay San Jose, Palay City. Good morning lang kay Sir Roderick Makirang Tikson. Amigo naton, morning sir. Musta ka na? Nara ka sa Iloilo yapon, sir. Aksyon Hotline. Araman si Joy Soberano. Morning. Si George Gargasiran. Si Angie Ramos. Thank you, Gina. Newar Ola. Alex Montesa. Dads Aberia. Good morning. Watching ko barangay Sumaga. Ba sa barangay Sumag sa layo ba? Alex Montesa, good morning. Ma'am Lina Zamora Yamagisi. Araman ga-monitor. Si Tatay Joe, Nanay Lolita upod sila ni Ma'am Jenny kag Ma'am Jane Delagdon sang Pandanon DSB. Thank you and happy listening. Aksyon Hotline. Ayos kay Noel Amarco, Milili Uligo. Good morning man siling ni Alex Montesa. Huma Lumina. Tia Kim Eriman. Lito Dayap, good morning. Sherilyn Oro Javier.
Good morning, Aksyon Art Monitor. Always God bless sa inyo programa. Sige, salamat gid. Ara mga monitor si Sir Joval Trinidad. Silinga, good morning. We're on monitoring. Greetings. That includes all viewers and listeners. Silinga. Salamat. Ari Pagino. Sige. Sir Alex Montesa. Sir, thank you gid. Thank you gid. May gid nga pag-monitor. Base may diyan karon ni Aksyon Alvin kay base kung okay naman si Major Corpus, no, i-try lang Aksyon 2 kay may Zoom meeting kuno si Major Corpus kay na Victorias maging tiro naman to. Ano naman yung tiruhay nga ni umtat naman? Tiyan mo ni siya ang isa sang mga masubo yung balita, permi, no? Kag ang lain kon may lang gyapon kundi mo member sa pamilya lang lutangan kang mapatay, sus Mariusip. Bisan ano pa kalain kisa sa pamilya mo kon pamilya mo ya, no? Ang ginapatay sakit na mo. Pakon mo mahurayan nga gulpiadas dalan to kasi ko kon may mga cases na kag kung nagahimo sang illegal kundi pangitaan sang ebidensya kag arestohon. Doay pagigwek bati, no kapin pagikampaign on illegal drugs, blay nang big time nga milyon wala ang na-recover nga shabu kag masiling mo bo big time nga klase tawo ning napatay ho, big time nga sindikato ho. Subo, no? Ti galing kay kalabanan diri do mga pigaw man ang ginapamatay. May meeting pa siya sa PNP chief ko, no? Sige na lang, ikaronan na lang na si Aksyon Alvin kay diya to sa investigadorya. Kay base magkuhaan taman update sa siningin tiro mo. Bisan initial info lang galing kay meeting pa si Sir Corpus subong. Sa kay PNP chief. Ano to, ayan, ang ipamangkot ni ano, ayan ang ginamitingan lati ina karon mabalaan ta pa na karon, no? Kay Aksyon Alvin basi ko may ara ka na kuana. May ara ka initial karon nga information nga makuha ti kuan na lang. No, basi kanli indicate lang Aksyon Alvin para at least makahatag kita initial info. Dito sa Cane Town, Victorias ni natabo ang insidente nga may ara na biktima naging lutang. No, si Allen Louis Himotea. Good morning, Aksyon Art. Monitor kami watching live from Linawon, Kawayan. More power sa program. Stay safe and God bless. Salamat sa magkasimanwa ko dira, no? Si Ma'am Jinky Dialagdon. Sila nga monitor. Man sa ilaw ni Vanessa Emejo, Noel Amar, Alex Montesa, Milili Oligo, Bian Jonathan, Michael John Season, kag Richard or Dennis Richard Tibor Roma, amon presidente sa AFC. Okay. Thank you for listening. Si Biboy Villason ginatamyaw gali ni Ma'am Jinky Dialagdon sa CMO Sectoral amuman kay Aljun Apil. Salamat gina. Mama and Papa Kudju and Lolita sa Barangay Pandanon DSB. Taga Pandanon DSB si Madam Dialagdon, no? Thank you gid, Madam, ha. Salamat gid sa pag monitor karon nga aga. Si Raymar Hicano Haliasgo, no? Thank you man sa pag monitor karon nga aga. Galing kay sa Amerika dito kuan mo Gab-igro. Sige, asa kay kuano Ma'am Vanessa Mayo, kumusta ka na? Si Engineer Raul Velasco. Engineer, utod ni siya ni Ruel, kag Unyok Velasco, no? Engineer Raul Velasco, good morning. Ay, belated happy birthday na ligan nga lawli kay Ruel, no? Velasco. Mga good friend naton, kinising una, no? Dila sa dila pa kita sa Gardenville, nga inupdanay. Bro, kanong ureta, dila sa Moises Padilla, good morning man. Salamat, Siling ni Ma'am Vanessa Mayo, good evening from land of 10,000 lakes of Minnesota State. Gabi sumong to, no, sa Minnesota, USA. Lito Palermo Olvido.
Sherilyn Oro Javier, salamat. Connie Dormitorio, okay. Si Lucrecia Gabu Bugna, sa Filisa si Agli, gamonitor. Araman si Rochelle Fulgencio Susana, Athea Kim Iriman, nabasa ko na ng iba. No, galing iban diri kaagi sa piyak ko, hindi ko mabuksan sa akong cellphone. Si Nonoy, nabasa ko na niya. Joy Soberano, good morning man. Dads Aberia, nabasa ko naman. Sige, salamat gid, mayugin nga pag-monitor. Ang COMELEC, may mga schedule pa ha, para sa mall satellite registration. I-update ko lang na karon kay Attorney Catherine Kanya, no? Kay nagligan nga adlaw to no, damo-damo ang nagpa-register, no? Pero kung sadto yung perting linyahan na sa guwablas ng COMELEC, at least sa sulod sa mall, damayad ang sitwasyon nila, no? Damayad tong sitwasyon nila kag nagka-plastar sila mayo. Amo na ang pinaka the best. Tingin na kuha nato niyo, encourage sa ton nga kon way kamo tiempo nga magkadto dira ginas COMELEC office, much better nga sa mga registration o sa mall kadto kamo, no, para nga at least tulutawhay dira, no, kag hindi kamo matam-an kon mag-ulan o kon mag-init man. Update lang kita karon kapin pagid sa EOC, Emergency Operations Center, sa aton sini nga pagpanumbalik. Alas 8:49. Aksyon Hotline 2006 Golden Double ID for Best Public Affairs Program for Radio. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin, nagadapyan na ikaw nang ginapamatian, namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakulod sa luto sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bakulod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon sa luto sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampilikan. Padayon Aksyon radyo.
sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sagsay ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Aksyon Radyo, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, walasang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalag na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, walasang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo.
balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay, sagsang anong nakalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalangga. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays, nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga iratubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tuwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglapta sang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian
kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasinungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ilang matag adlaw nga pagpangabuhi. Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Kaulog na ngay, sagsag ang mga kahintangan. Responsable at pagbalita, pagdahil na na morning bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggang mga palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Hotline. Alas 9:05 na, Aksyon Radio Philippine Standard Time. Pabalik diri sa aton sining nga pangalagad. Aksyon Hotline. Ang parte sa shooting incident dito sa Victoria City, pakarunan ta na, no? Kay may Zoom meeting pa si Sir Corpus, no? Ang ila hepe sa PNP chief. Hindi ta pa siya sabad subong, no? I-check ta lang na karon sa kay Sir Corpus kung anong latest sa investigation, no? Kag mga information regarding sa shooting incident. Aksyon Hotline. Sa iluan ko lang inawil si Attorney Rinicito Novero, si Councilor Novero, kay ato siya galing dito sa Manila, no? May ginatinan siya importante dito ng activity. Kay maki-update lang ko kundi subong June 28 na, di pagka July, kabay patani kon by July at the first weeks in July maabot na tong AstraZeneca gin order sa Bacolod, no? Aksyon Hotline. Pero take note nga Bacolod City prior pa man niya sining ginapaabot nga hopefully by July ma-deliver na ang gin order sa city nga AstraZeneca. Ti may mga ginasaynan mo ang Bacolod, mga committees nga mga uyat sini, no? To facilitate sini nga mga program. Online sa hotline. Online sa hotline. Gagawon ko lang kay medyo may ara siya dugay responsibilidad. Joining us this morning is Councilor Attorney Rinicito Novero. Councilor, how are you? Good morning. Very well. Good morning. Oh, by God's gracious, okay naman. Kamusta ka mo da? Okay lang. Ikaw na halong gid, Attorney. Kino medyo malayo ka nga lugar, eh. Yeah, I have a hearing later on diri sa Makati Court. I'm still here, City Hall sa Makati. I see. Anything I can do? Yes. Ma-check lang ko. Ay, kundi June 28 na subong, dalawang tulog na lang July na, and everybody is expecting na maabot na kuntaning delivery sa AstraZeneca. But in terms of the preparation sang kinanglanon nga mga vaccination center as chair siya nga committee, ano ang mga latest nga ginistoryahan nyo? Kung nano ang may mga additional ini, Attorney? Councilor? Well, first of all, kabay pa nga hindi ma-delay ang delivery ng AstraZeneca.
according to the commitment. Number two, even last year, nag-prepare na kita na sa ating mga vaccination centers. We already even identified mga 26 na mga vaccination centers using mga barangay gymnasiums kag mga gymnasia sa mga eskwelahan. In fact, dito ang ating yung mga first na mga vaccination, no? Giniwat. Nagkadugang kita tungod sang university, sang SM, sang Dayalamo, kag sang Robinsons. Nagdugang kita sila. Kag nagdugang man kita sa iban nga mga subdivision, ipagamit ang ilang mga gymnasium o kon fellowship area. Okay. So now, wala makikita yung problema sa ating mga vaccination centers. Ang problema natin, of course, mga vaccination personnel. Pero in the process, they will be accordingly provided. No problem about that. The mayor has already set all things prepared and in motion, especially ang ating centers, ang ating mga facilities, kag ang mga personnel nga ibutang dira for purposes of vaccination. I see. So, mahambal naton nga inakasubong ang mga personnel na ginatrabaho na in case nga kung magdamo na kang magsinulod na ang madamo nga supply for Bacolod City, at least maka-go on kita dayon sa vaccination program. For now, we don't see it as an overwhelming problem. In fact, it will be a blessing kung magdamo ang pag-abot gilayon kag ang aton mga personnel ready, kay at least that means mas speed up naton ang pag-vaccinate sa aton mga pumuluyo sa Bacolod. The mayor has already informed us na kung mahimo malabot ang aton percentage of herd immunity, mga 70 to 80%. And I hope sa pag-abot sa aton gin-order from AstraZeneca, which is about 650,000 vials on doses. This will serve the purpose. This will serve the purpose. Ano puli, sir, pagsulod sa July, ang aton quarantine status will remain since nga daw nag-56 lang cases naton yesterday? Yes, I believe na in GCQ kita gihapon, because in fact, nung naglabot na gana kita 2,000 plus, we feared na i-demote nila sa GCQ. Okay. O kung MECQ. Pero ginbutan tagihapon nila si MBCQ. So meaning to say, with the reduced number of new positive cases, we can still retain the MGCQ status. Praying and working, ma-reduce pagit, together with the cooperation of our people, ang positive cases sa atong Banwa. By the way, medyo mapasimuffled ang sound ng voice ko na kaya may face mask ko at may face shield. No problema. Okay man lang, loud and clear lang, Councilor. So anyway, muna siya. So hopefully, ma-MGCQ kita sige hapon, kasi siguro hindi makita kabalik dayan sa normal community status pagod abnormal pagidman ng aton environment bangod sa COVID-19. Sige. On that note, Councilor, halong gidra, and ma-update lang kami galing sa imo kung makabalik ka na di sa Bacolod. Salamat sa time. Yeah, extra halong man. Again, my prayer is may God continue to protect us against COVID-19. Salamat, Gid. Good morning. Good morning. Aksyon Hotline. Councilor Attorney Rinicito Novero, galing kay ato sa timingan dito sa Kuano, nga ato sa Makati City, may hearing dito siyang pag-atinan karon nga adlaw. Aksyon Hotline. Si Neil Brian Valois. Ano pagbasa sa naman? Good morning, Aksyon Art. Good morning sa mga pamilya. Valois. Ano pagbasa ni Sir? Pagpamilya Gomez dala sa Manosang Isabela. Sa pamilya kuno Di Asis sa Barangay Agisan. Morning. Thank you. General Hospital. The good news is, may ginaparayag pagidya ang good senator nga Ilonggo nga nagbulig man siniduso nga mapasar ni Bla, Bacolod General Hospital, si Senador Migs Zuberi,
Actually, may ara pag idugang diri yung allocation at the tune of mga 200 million pesos. And joining us this morning is Congressman Greg Gasataya. Kong, how are you? Good morning. Aksyon Art, may nga mo, may nga gagisaton ng mga kigid Aksyon Art. Salamat gid sa time siling kun mayo gini nga sinyales kag no mayo gini para sa sunod sa Bacolod ang next year since nga luwasan tong appropriation nga sa idalom sanggin pirmahan sang presidente no nga Bacolod General Hospital nga kasuguan. May ara pa gali idugang si Senador Mig Subiri nga allocation for that purpose Kong. That's correct, Aksyon Art. Actually, gin-relay nila nga information sa akon. Ang test mag-approve ang Senate last week of May on third and final reading. No? So may pila sila ka mga documents ang office ni Senator Migs kagin request sa aton, no? Kagin facilitate man para this is over and above, no? Sang ginbutang appropriations sang national government, no? So meaning if you base it on the Republic Act now na nabutang 600 million ang commitment ni Senator Migs which was relayed to me prior sa approval ng third reading na mapangita kami medios na mapadugangan ang pundo Action Art. No? Ang initial information was about 200 million for the construction of the hospital Action Art. Okay. So inatanan inang allocation gamito na for the construction why panilabot ang makinanglanon sa uling nga mga equipment sulod Kong. Well, amo na nga akong i-discuss within this period sa Department of Health. Kaya kuwaon ko na sila ang gin-request na ako na technical report kag mga studies kung anong mga needed nga mga equipments, kaibutan, no? Ang disenyo sa hospital, anong kalakaron, so on and so forth. No? Kay ang DOH is more in authority to discuss these things. No? So, amo na ang atong ipa-finalize sa ila Action Art because aranan na sila subon. Okay. Na sa presidente. Pero sir, why pagin no ang na-finalize since nga medyo malawig pa man actually time pero why pagin man subong naka-decide since nga damo interested nga mag-donate sang location nga patindugan? Wala pa ma-finalize, that's correct, Action Art, kundi indeed ang aton nga location. Although as I said, there are 5 areas nga nag-signify sang intent ang mga tamiya sang lupa that they're willing to donate their properties as sites ng Bacolod City General Hospital. So, ang aton mo sini, we will sit down with DOH, i-request ko sila na magpunto with the city, the LGU, para na ma-plus-startan pa nila Action to finalize the location. No? Although, we still have time because ang budget deliberations will still be on August. So, importante nga ma-finalize na siguro at the soonest possible time ang location sa Action. Ate, sige. Kipas-postin ko na yung manang development ni Kong. Salamat ki sa time. Good morning. Salamat na sa inyo, Action Art. To stay safe. May agad ka na. Congressman Greg Gasataya, timayon ni ko maplastan na ni kag may baluan ta kung may mga studies ni mo, magpatindog, ano na kuon sini, mga munabla. You know, kinanglanon tagid niya because sang natabo nga experience during the pandemic o sining nagapadayon pa gani so actually subong nga problema sa pandemya. Nakita tang kinanglanon sa ginatawag nga hospital. Can you imagine, blood, diri ka lang within Bacolod City na puno ang mga hospital, di ka kalabot yung mga manugbata to sa Cadiz o ang iban nga mga pasyente gindala pa sa iban nga mga hospital kay ti crowded katama mo nga daan ang diri sa aton take note private and public hospital sa Bacolod damo man ni ginadala bisan ta Negros Oriental kisa mga kanlaon diri biya kalabot sa aton pero kung may kaugalingon kita nga hospital isa na ya sa mayad gid nga makabulig at least ang aton sining hospital program and care although natin hindi man iya actually libre no
mabayad kagin man iya mo bisan sa public hospital, at least may maka cater, no? May ara sa hospital kita nga dangpan. Kung dako ning hospital sa uli kabay pa mapunduhan sa gusto ni kag mas dako kundi makapawayway man ang corazon luksin. Gatutuod rin ang kalabanan ng ginadala ng mga pasyente, mas damo niya sa Bacolod compare sa outside Bacolod mo. Damo yang nagakadto man diri sa area sang Corazon Locsin. So kabay pa, kung maplastan na ni tanan, no? Maka-umpisa ang construction sinikon masugdan next year, kabay pa within 2 years matapos na para mapuslan man sang taga Bacolod ini nga proyekto, no? Ang Bacolod General Hospital. Aksyon Hotline 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Banwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanad. Nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa paghudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Malaman kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radyo! Aksyon Hotline! Good morning lang kay Rochelle Fulgencio Susana, no, dira sa may Barangay Malingin, Bago City. Greet lang ko no, family Susana. Salamat gid sa imo ha, sa kay Rochelle Fulgencio Susana. Ayos ha. Si Relin Oro Javier. Nabasa ko na nagkaina. No? Si Joy Ann Ogdamin. Sila nga dara sa may Zone 8, Barangay Nato, La Castilla. Nagamonitor man da. Salamat gid. Siling ni Corazon Villasis Gayo. Siling nga Aksyon today is our 24th wedding anniversary. Okay. Madam, happy wedding anniversary gid sa inyo. No, congratulations. Kay paring Joseph Yanson kahapon gili birthday niya, birthday boy kahapon, paring Joseph. Happy birthday lang na si mo. No? Sa kay Tito Lando Arancilio, kay Lani Arancilio, mga kids dira kay manang nini no? Regard sa inyo, good morning. Listener gini Tito Lando halin sa una sa Aksyon Radio. Aksyon Hotline. Tito Lando Arancilio, Tita Isabela, ari guro di siya subong sa Kwanay sa area sang Bacolod na Gatiner, no? Si Leds Bagyos Atanasio. Good morning, may aga kag happy listening sa barangay Kamalubalo, Hinigaran. Si Nanay Willa kag Tatay Rodi Bagyos. Monitor sila subong. Salamat ha. Araman si Bro Ronnie Gordon. Bro Ronnie Gordon, sila monitor magkamidya ang Gordon family. Salamat.
sa inyo sinipadayon gid nga pag monitor. Si Joy Subirano, nabasa ko na Joy. Thank you gid, thank you. Si Angie Ramos man. MGS Candido Hildori. Si Janie Sang Sumaga. Sumag. Lito Palermo Olvido. Si Henry Alan Munares sa Sagay City sa iya. Taga Sagay na. Good morning sa inyo. Thank you gid sa pag-monitor. Si Niwar Ula. Niwar Ula siya mo. Salamat gid sa imo pag-monitor man sakay Joel Alapar sa barangay Maaw si Jobert Tagubader kag Dudoy Tayko. Salamat gid rini sa barangay Kabog. Barangay Kabog. Salamat sa inyo halong gid kamuda sa taga barangay Kabog. Why na ko galing time mo ang iba nyo nga minsay karon na lang sa Aksyon BBB program kag ang update sa shooting incident na sa Victorias karon na lang napalihog kay gina-check pa naton ti galing naka-online Zoom meeting gali dito ang ila hepe sa kay PNP chief. Amo tong reason kay hindi kitsa katag bisan initial information lang karon nga aga. Ang akon lang reminder sa aton nga mga ka-aksyon, Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tea. Amuning combination gindi ta magkalipat makabulig ini pagpabakod sa aton immune system kag resistensya. Karagad, no, ini nga produkto by the way gani, mawakal sa Negros Gray, sincere kagwa kong sumabuti ka malapit sa inyo tagsa ka mga lugar. Ayos ay kung malabutan ng mga mensahe karon na lang sa Aksyon BBB program. Kay nung Ed Gulmati ko kag siya pamilya, nung Ed, good morning, thank you for listening. Aksyon at Tayhopon saying thank you for joining the show. Una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio.
Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita.